Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big time event. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Alas 8:11 Aksyon Radio Philippines Standard Time Martes nga pagpangalagad sa nga inyo sa nga panatuntunan. Ari kita sa Pizza 28 na sa bulan sa nga Hunyo tuig 2022. Katapusan na rin nga Martes sa ikaanom nga bulan sang tuig sa mga Water Tiger. Aksyon Hotline. Welcome sa inyo sa nga panatuntunan. Basta Martes nga edisyon talos nga nagapangalagad diri sa mikropono atubang sa nga mahiwagang mikropono inyo ka aksyon na Marlon Hedovaya sa kanan ni Aksyon Artay Hopon. Aksyon Hotline. Sa mga adlaw liwat na naman kita nga pinukaw sa nga hindi maayo nga balita bangod daw na anda na lamang sa mga Pinoy kag Pinay nga sa kadang Martes. Diri sa pungsod Pilipinas ang balita nga nagasugata sa aton. Amo ang sinakaay sa presyo sang gatong. Aksyon Hotline. Ala daw nagapaindis-indis na lang pinagusto saka sa gasolina, sa diesel kag sa kerosene. Pero pa karunanta ini nga balita bla. Subong ari na kita sa Pizza 28 sang Hunyo, buwas 29 na. Ang sunod among Pizza 30, signifikanti ining adlaw sa panggobyerno sa Pilipinas bangod diri na naton masaksihan ang opisyal nga pagbulos sa mga bag-o nga administrasyon. Aksyon Hotline. Ano ang mga balita nga nagbulyada subong adlaw antes ang sa lokal pasulusiplatan tanay ang balita sa nasyonal kahapon tubtob kagabi hasta subong. Ginahambalan ini sa mga kapihan ho. Madamo sang nakayuhom sa nangin reaksyon ni Ana Senate President Juan Ponce Enrile nga ang edad ni Enrile subong pati kamo sa hindi 98 anyos na duwa na lang kaadlawan pwede na siya matawag nga centenarian. Aksyon Hotline. Di consider centenarian ka diri sa pungsod sa Pilipinas pwede ka makabaton sa nga 100,000 ka pesos nga centenarian gift, 100,000 ka pesos nga cash benefit halin sa aton sini gobyerno nasyonal. Aksyon Hotline. O galing kung sa mga manggad man lang, hindi naman siguro mabindihan si Enrile. Nga ang sinuptan sini hindi naman maasi-asi. Nanong balita ka Enrile, kung din pato nagpuas-puas ang kaso sa COVID-19 sa Pilipinas sa mga tuig, diri pata na tinipikan si Enrile sa virus ho. Aksyon Hotline. Amo nang balita, si Enrile nagpositibo sa COVID-19. Ang resulta kag reaksyon sa pila ka mga tawo o galing damo sa mga nagtaas kilay. Labi na sang iya sa mga kritiko sang mabatian ini nga balita. Mayara nga nagutik-kutik sa kagulingon niya, nagsiling nga hala, basi amon na ni Antion nga ginahulat ni Enrile. Aksyon Hotline. May mga marites ka mga Marisol man nga nagsiling nga basi kun hindi na madugayan si Enrile. Aksyon Hotline. Pero sa post sa nga Anay Senate President mga kaakson, sa isa nga personal akong personal nga Facebook account, mabaskog. Naging palayag ni Enrile nga baskog subong isa nga lawas. Ang siling niya sa isa mga kritiko ho, oy, buhay pa kuya. Aksyon Hotline. Buhay pa ko. Apilar niya sa tanan-tanan niyang abyan sa FB, mga kritiko niya, kag pati mga kaaway niya. Ang hambal niya, please, intindihan niyo ko. Ari ko sa mong hospital baya. Aksyon Hotline. Di sa Hunyo 30, may inaugurasyon si incoming President Marcos. So matabo na hindi makatambong si Enrile, alang matambong sa nga. Basi mag-analyak to mga tao matambong siya. Aksyon Hotline. Incoming legal advisor malang ni Marcos si Enrile. Ang pasiguro lamang ni Enrile dire,
Nga wala siya sang lain nga ginabatyag, believe ko no. 98 anyos, ginigo sang COVID-19, asymptomatic. Action Hotline. Ang iya sa pa siguro, ay siya gidalain batyag lawas siya. Ang iya sa nga body temperature, normal. Magluwas lang siya sa matig-a nga pag-ubo. Normal lang na pag-ubo sa mga tigulang. Ako gani nagliga, nag-ubo man ko. Action Hotline. Hasta subong ga, pilis nguon pa. Action Hotline. Ang buligan talang dari pangamoyo, mag-ayo sa galiyon si Enrile kay may ara pa sa iyatan nga papel sa manugsulod nga Marcos administration. Ha? Malinaton ba si kon dako pa ni mabulig ni Enrile para hatagan sang giya si Marcos sa maayo nga pagpalakat sa aton sa gobyerno. Ang ginakahangawan lamang naton diri kay sa edad nga 98 anyos, medyo mabulubodlay na gid man na, no? Ako magsiling ko ka Enrile, regalo na ni Enrile, kaya kita mga Pinoy, ang ginatawag nga lifespan, mag-edad ka kuno mga 70 anyos, 71 pasaka, pasalamatan mo na regalo mo na. Action Hotline. Di, mag 98 anyos, kung iguon ka sang COVID-19, medyo kulbaan ka pero ti believe ko ni Enrile. Ha? Kaya sa nasalita na si Enrile, nastorya ko nga personal mo sa bisita sa may sudad sa Bacolod, tanan nga pamangkot sa media, nami kampiyon sa batya daw. Action Hotline. Ano ba di ba sa nga balita nasyonal, duwa lang munuhon ko na sa nasyonal. Munuhon ko ni kay importante ni sa aton ho. Brown out, elektrisidad, problema sa enerhiya. Ang baguhan nga senador nga si Idol Raffy Tulfo, kahapon may ara siya una nga press conference. Sa una, siya nagapang-interview. Subong, siya na ang gina-interview. Action Hotline. May una siya nga press conference sa bansang Senado. Ang isa sa nga iya sa nga pagatutukan among isyo kag problema sa ginatuwag nga system losses kag power outages sa aton di brown out. Kaya manti siya ni mauyat sang committee mo. Chairman isa sang Senate Energy Committee sa pagsugod sang ika-19 nga Kongreso. Action Hotline. Ining si Tulpo amoning magapamuno sa Senate Energy Panel. Ang pagpasiguro niya sa aton nga taga niya sang prioridad kung paano marisolbar ang tuigan nga system losses. Action Hotline. Ang ginatawag nga system loss mga ka-aksyon amoning unbilled o kon lost electricity bangod sa electric pilferage o kung paagi sa transmission kag distribution process. Sa simple nga sigilano, natutukan din ni Tulfo, amo kung paano matapnang pagsaka sa presyo sa sukot sa ginakonsumo nga kuryente kag ang perme nga pag brownout. Action Hotline. Sa perme nga brownout siguro pwede pa, kag daw dali lang pangitaan pa maagi. Pero sa saka, sukot sa ginakonsumo ang kuryente, I doubt. Damo-damo na sa mga naglinabay ng opisyal, senador, kongresista, presidente, vice-presidente. Dawagit sang gwapa, kagwapo sila, nga nakapanubo sa sukot sa ginabayran, sa ginakonsumo nga kuryente. May nabalaan ka mo? Sino be? Sugid sa kundi. Action Hotline. Sige lang, basi pa lang pagpungko ni Tulfo niya ba nga ginabansagan nga si Idol. Basi pa lang. Ano ba lang ikasarang ni Tulfo kung ikaw ang maglantaw sa di? May kasarang gini. Hindi ba niya magsunod si Tulfo guro sa isa ka senaryo nga hindi niya masarangan. May kasarang ni sa. Kaya nangayo man siya sang giya advices sa mga energy expert kag akadim para matigayon ang iya sa nga plano. May team of experts sa energy industry siya. Ngagin, istorya. Hindi ka pwede ka tusmog lang nga waay ka sang nebalawan. Action Hotline. Anong balita naton sa bayan sa lokal hindi gid malipatan nga basta Martes saka sa preso sang gatong ang nagapanguna nga balita bisan pa nga sulit-sulit batian naton permis sa dulunggan tani galing kay bati sulit-sulit manasaka sa presyo sang petrolyo. Action Hotline. Kung kaysa magkapasaka man sa blood pressure ta, di ko maghambal Action Elmar nga makapasaka sa high blood. Bati ka na. Sila nagsakang high blood ya. High blood na, sumaka pa. Action Hotline. Blood pressure.
Ako kisa magkapasaka man sa blood pressure sa magkabati ni, may paaman pa nga pamuyayaw kung kaisa. Ikalima ini nga simana nga pagsaka kada Martes, pila ang saka subong. Kapon pa lang na-check ko ni, Shell kag si oil, sa lapi man lang kada litro sa gasolina. Ang sa kerosene, 10 centimos man lang ginaman lang talan ni prote konting banay nga tugkomos ni mabugat nas bulsa. Action Hotline. Kag-ari, 1.65 pesos kag 65 centimos kada litro sa diesel. 50 centimos, 10 centimos, kag 1.65. Action Hotline. Nagupod mas pagsaka din Caltex. Caltex, Platinum, ano pa na ang iladara nga petrolyo na, Platinum, Silver Gasoline, ang GT may araman, GX Premium, sige, check pa naton sa Bacolod City niya. Ang ulihi lang nga presyo sang gatong nga nasiplatan sa aton sini nga patrol. Patrol reports. Action Eden Aboso, pagpuno pasiplat niya sa presyo. Action Eden, mayong aga, please come in. Good morning, Action Mark. Ang sa atin siniwag action. Pero daw, Nadamo ko nakita. daw hindi ginaguro good ang morning sa mga motorista magamong plastada ni. Subong aga, Action Mark. Salita mo kita gapiyong. Gapiyong ang Gapiyong ang mata. gapiyong pati ka nugay na pasiplat na. Gapiyong man. Kuhan Action Mark, magliko sa sa gasolinahan. Gapiyong ang mata. Tungod niya, kinanlan mo, hindi man pwedeng malabay-labay ka lang da. Kung wala ka na sa gasolina, kag igpat-igpat na da. Kinanlan mo gid magliko, kag magbayad, piyong ka na lang. Kadang 1 ka litro, 2 ka litro, ginapangalimog lang. Balik kung mag-abot sila sa gasoline station, ang ila sa panulukan sa gasoline boy na lang or gasoline girl, hindi na sa presyo. Diretso na lang sila bayad. Munang plastada, guray. Correct, Action Mark. Hindi na sa fleet card. Kapag bunot sa kwarta mo, nagapiyong na lang. Duga lain ang buot, duga palinig ang kamot, magatag sa kwarta. Galing kay hindi malikawan, nga hindi magpatughong. Pero, ambot Action Mark, kung ako lang nakanotice o kung na-notice nyo man, kay ti adlaw nagalakat man ko kang nagalibot-libot, doon na jutay ang nagabiyahe diri sa palibot sa syudad sa Bacolod. Although nga hindi man pwede kay ara man ang mga units, pero daw mo na notice ko Action Mark, ang iban nga mga ruta doon nagjutay kag kadamo sa mga pasahero nga mas nagapaugat bala. Sulat sang salakyan kay ti wala labot nga base tuod gid man nga wala may mga nagabiyahe. May ara ya sa mga jeepney drivers nga lawig wala ang paugat, lawig ang tener sa isa ka lugar antes anay maglarga. Kay ginapapuno ang ila sini nga salakyan. Yes, kay tinugod lang man Correct. White choice. Kinanglan nila nga magkabawi-bawi man sa kadabon sa pasahero nila. Correct. Di malakat lang na sila kung makabati na sila igham sang pasahero o kung reklamo nga ti dugay pa rin maglakat kung gadali ang pasahero. Galing kay tinsindihan mo man nga magsige lang sila kalakat nga wala sang may nagabayad sa Action Marty. Sobra na gid sila ka pierde. Bangod nga subong nga adlaw kabalo naman kita kada Martes, it's either may pagsaka or pagnubo, pero sige na namin saka Action Mar ang presyo sang produkto petrolyo. Every Tuesday ginati subong nga aga sa aton paglibot-libot ang pinaka-simple o kung pinaka-ordinaryo na nga diesel ara na nagahamboy sa 90 pesos kay ara na subong sa 89 pesos kag 62 centimos. Pilan na lang ka sentimos magdobenta ba? Correct. Pero may ara sang turbo diesel, do medyo nga diesel Action Mar, do next level ya kumbaga. Turbo mo? 91. 91 turbo, ha? Na dasi ka giniguro ni. Daw ga 91 Action Mar. 91 na ba o ga panungay ang presyo ba? 91.61 ha. Dito tayo man nga itik 92 na. Ang gasolina naman, amo ning hambal tanga daw nagsuli. Bala kay ang gasolina subong ara sa 82 pesos kag 30 centimos.
Sa isa na iya ka gasolinahan. Sa iban nga gasolinahan, ang diesel may ara pa sa 88.35 pesos. Kag ang ila gasolina ara sa 81 pesos kag 90 sentimos. Ang pinakamahal nga nakita naton of course, ang diesel ara sa 94.23 pesos. Oo. 94 Action Mara, Mm. 6 pesos na lang isa na kagatos. Kag ang ila sining gas ara sa 82 pesos kag 34 cents. Bali may Lapit na lang yun. may saka na action na Eden. Implemented na ning latest nga saka. Kay na. Yes, may saka na ni Action Oo. Mar. Actually, nagalibot na gani pagka alas 7. Oo. Kaya ang iban nga mga gasolinahan, although gahambal sila alas 6, sila ma-implement abe sa mga Oo. national news, kag mga PR nila. Pero nami man ang iban pati nga mga gasolinahan bala sa Bacolod, kay kapila na tamamangkot Action Mar mo gina-consider nila kis may mga nagalagas pa alas 6. Oo. Gina-consider nila ang sa previous price. So ga-implement sila kis alas 7 na. That's why nga 7 kita nagalibot-libot kis bala kag nagalakat-lakat sa mga gasolinahan. Pero wala magyapon may mo kay ara ginayang saka bisan piso lang na Action Mar dako na nga butang kay ti ang piso dako pa nga bulig tani sa income man sang kada litro sang piso na dako pa nga puli tani sang mga drivers naton subong mga nagalinabay nga mga kuan Action Mar mga jeep nagtry ta gani tani para wala sa mga jeep mag-interview galing kay ti damo nagahambal nga sige na lang ma'am hindi na lang kay bisan magpa-interview kami so wala man lang gyapon may mabuli kay gasaka lang man gyapon ang presyo wala man lang kuno gyapon sila ginabuligan sang mga bisan sa mga local diri nga mga officials ti hambal nila intindihan man sila namon kay ti ang mga national to gani to rabudlayan how about pa diri sa lokal. Pag nakita ta di Action Mar, laka lang yun dito ng mga jeep. Kagkalabanan, wala pa unod. Budlayan, gini sila do extended naman ni siguro ang ilang nga mga pagbiyahe sa bilog naman nga adlaw Action Mar. Kaya ang peak hours lang man, ang halin between 7 to 8 mo, ang mga nagapadulong sa opisina, kagkaroon sa hapon naman between 5 to 7 p.m. Abe, ang mga empleyado halin sa trabaho nga mga nagapauli. Pero makita taman di gyapon sa dalanon ara ang mga nagabike, ara mga nagamotor nga mas less ang gasto sa tughong nila Action Mar. Amo na ang subong adlaw Action Mar hindi naman hindi naman makakita sang smile sa aton sini mga jeepney driver, sa aton sini ng mga taxi drivers tungod sa liwat nga pagsaka sa presyo sang gatong subong naman nga adlaw Action Mar. Sige. Balita halin sa patrol ang ka-action niyo Action Ida Naboso. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radyo. Action Hotline. Kung sa barangay Sumag mayara sa ginatuwag nga martisan na muna sa ang daw damo da sang pwede ka mabakal no martisan subong ya mayara nga martisan hike martisan pagsaka. Action Hotline. Ambal ni RJ Mira siling niya martisan nga pagsaka. Oh. Tiyan mo ni ang sitwasyon nato sa Pilipinas subong pa sugpunan tani karon sa gab-ibla no kay may pila sa ka mga eksperto ang nagasuggest nga mo niyo diri kita anay ho no ang ginatuwag nga electric vehicle bla may mga nagsuggest no nga maamat-amat sa ilo sa electric vehicle kay nga mas nubo-nubo kunong saka sa elektrisidad o sa kuryente kumpara sa saka sa gatong. Damo naman nga diskusyon daw. Action Hotline. Ano pa kini sa nga balita naton sa lokal sa ato sa nga pagpanumbalik mga kaakson tutukan dariyo. Kay may sa sunod sang bago, ano nga sa isang aksidente naman, anong plastada naman, daw matupa ini mga kaakson sa isa ka trahedya. Kay may report nga mayara sa isa ka pahinante. Ang tawag sini sa ila helper, kabulig, no? May isa ka bakho. Ang bakho, hindi ba na pwedeng bakho nga palakton mo na sa highway? Di ba? May ara gimang guro bakho. Galakat sa highway, pero asa masabi, ginakarga ginaya sa dalagko nga truck ang bakho, di ba? Ang balita mga ka-action dito sa may Bago City, kumpirmado ni, kaya istorya ko ang
pulis subong aga sa bago PNP kinahulata lang galing ang iya sa nga response nga mahatag niya nga kontak sa ila sa nga deputy. Anong di malas di man? Ha? Ining bakho ni Tikomo Salsalon, ining bakho, siguro nagtandog bla sa live wire, kuryente, live wire. Buda mo nga sa aksidente ni kakatandugan ang live wire mo. Ha? Sa may Purok Michelle, Barangay Dunao, Bago City, ang natabo mga kaaksyon na kuryente ning isa ka tinuga, patay gino. Action Hotline. Ato sa nga pagpanumbalik mga kaupo naton ang Deputy Chief of Police ang Bago PNP Police Captain Rinante Salgado. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Darita Anayo, RJ Mira, Aimee David Gracia, good morning, watching via FB Live dari sa Barangay 16. Masamang damo na yan, Action Marlon Hambal ni RJ. Ana Sinuro, good morning. Alright, Iday Blaza, Imbong Dio Campo, Monitor, kami din sa may Maaw, Rosalio de los Reyes, good PM watching live, Kilantang Hokson from 5th Street, Progreso, Binalbagan, Alfredo Sapa, grabe ga in isang gas station. Ang stock shell nila, old stock pa na, pero price new na. Muna yan negosyo ya, Fred. Monitani, regulate sa government, inutil ang gobyerno. Dugay na na, gobyerno. Lito dayap na yung aga, sir. Ana Sinoro, thank you. Sige, balik tayo kayo, dugay, standby. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Bangod. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radyo Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Enrique Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espoligar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga Suwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tingululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man Alas 8:44 Action Radio Philippine Standard Time. Pabalik kita sa ato sa nga pagpangalagad sentrohan Tambalita sa sunod sang bago mga ka-action. Wala nga lang signal ni Kwan ang communication sa nga ila sa nga deputy dari kita sa Chief Investigator sa nga bago PNP. Importante ni mabaluan naton trahedya aksidente no? Sa bago PNP ang report kada baton ta aksidente nga na kuryente.
Online sa hotline. Online sa hotline. Kapo na to ng Chief Investigator sa Ngabago PNP, Police Senior Master Sergeant Hob Ogares. Sir, good morning. Si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. Good morning, sir. Salamat sa time. Ibaloon na namon, sir, ang ining insidente nga nagluntad sa Barangay Dulaw, Bago City kahapon daw kasi Sidmon ini. Pwede mo tama siguran kung anong plastada may biktima sa pagkakuryente, sir? Okay, sir, no? So, kagapon, sir, no, mga alas 5:45, may isa ka electrocution incident ka natabo dito sa Purok Michelle, Barangay Dulaw, sir. Okay. Wherein ang biktima, ginkilala si John Lloyd Buenaplor, no? Medalya. So, minor de edad pa man siya, sir. Helper siya sang trailer truck pala, sir. Helper sang truck at nagapuli niya sa Barangay Tagda, Hinigaran, Negros Occidental. So sa moto, sir, na subject nga oras, sir, ang amon nga station naka-receive sang tawag halin man sa PNP personnel man na nasa ito sa detachment, sir, sa Dulaw. So dito nag-inform sa nga may natabong electrocution dito sa area sa Michelle, sa Insigida nagkadto dito ang hapon nga investigador nga si Police Master Sergeant Anthony Biloto, sir, no? Okay. So sa iya pagpangusisa, mo to ang biktima nga si John Lloyd Buenaplor, suno sa iya ni, no, sa information amo nga nag-gather dito sa area is ining biktima nag-a-assist na siya sir sa iyang driver. Okay, ang plastada masaka ni sir mo ikarga ni Blaser ang bako. Sa trailer truck na gina-helpera niya. So, kumo ang bako, samtang nagamaneuver, man siya sir magsakay or ikargaya na ang bako sang ining bako, ang operator sang bako, sir, amo ni si Reynan Martinez, no? So, ginamaneuver ni Reynan Martinez, so ginassist mo ni siya sa atong nga biktima nga para kung tani magsaka Blaser ang bako sa babaw sang truck, trailer. So, wala so gulpiada lang ni sir ni kay titungod ang bako laban ning iya nga kamoy. So wala Blaser man notisyaran siguro sang driver nga tong iya nga kamoy nagbunggo sa main line sang Seneco. So that is why nga sang nagbunggo to ang kamoy sang bako sa main line sa Seneco, ini nga atong biktima kaya ara siya mismo, sir, nagapatong nga Blaser sa trailer truck. So kumo metal ang natungtungan niya. So amo to, sir, ang gintunahan ko nga na kuryente siya nadalas-das sa pagtaptos ang kamoy sang bako mismo dito sa sa main line sa Seneco. So insigida, sir, gindalaman ni siya, sir, no, gindala ni siya sa aton nga rescue unit sa South Bacolod. But unfortunately mga alas 7 kagabi, sir, gindeclare ni siya nga nagpasaway na, sir. Okay. Ang plastada, sir, ang bakho ara nas babaw sa truck. Bali ang iyang TL, sir, ang yan nga rugan eh. Gapasaka na. Nagadapat na, sir, may porsyon na nga nagdapat na sa trailer. Okay. So nagamaneuver ni siya. Siyempre ang bako magsaka-saka na, sir. Ginagalibot-libot niya kamoy kay ginatukod-tukod din mo. So aksidente, sir, na laptop ni kag wala naman nagdisyaran. Nag-laptop ni sang kamoy kabako ining mainline sa Seneco. So that is why na ang kurente. So ato tong biktima nato nagapatong mismo sa trailer. So amo to na kurente sa. Ang driver nga si Reynan Martinez, siya mismo nag-operate sa bako. Why siya maano? Wala, sir, kasi ang bako ang mga plungkuan na may porsyon na hindi metal, sir, eh. So mo nga wala siya kurente. So laban-laban ang ginauyatan sa tong victim metal nga portion sang truck. Trailer truck. Anong plastada na hulog ni sa truck kuno ay? Nadagdag niya, sir. Siyempre, sa kurente, na dagdagin ni siya dayon, ni Sigida. Pagkabot dito, ara na siya, sir, sa dala, nagahigda na. Grabe ka, baskog siguro, sir, sa kurente, mga mong plastadas, ne? So, imagine, siyempre, sir, mainline sa Seneco, sir, eh.
So dito kay kagisa pati ang bako daan puro man metal ni nang lawas siya sina. Then likewise ang ilapakan niya tong trailer, metal man. So amo to sir natabo sir na kuryente gid siya. Anong bako anong purpose ng bako ni? Di may ara sila na constructor sa bago? Bale may gina-construct sila sir nga do palog da sir do pika-pika da somewhere da sa area San Michel. So iniguro tanay ma silo naman bala. Makuhaon sa tanay kay transport na guro kung sa din man. Amo to sir, nag-assist niya ang biktima na ton sa iya nga para pagpasaka sa bako. So dito sir mo to na disgrasya pa saya. Subo man no kabalo naman ni sir. By the way, minor sa mga pila gid edad ya. 17 si sir. 17. So bata pa ni. Kabalo naman sa pamilya yan eh. Posible sir nakabalo na sir kay insigita ring pabalo man na sila. Okay, sige. Police Senior Master Sergeant Ogares. Sir, thank you gid sa information ginhatag diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Welcome sir, no problem. Action Hotline. Subo nga balita no. Grabe gig kabaskog sang bulyada kag kuryente to ho. Nadagdag niya sa trailer truck ining 17 years old pa lang mga ka-aksyon nga si John Lloyd Buenaflor, taga barangay Tagda, Banwasang Hinigaran. Ang pagkakuryente mga ka-aksyon pangibot lang sa sang trahedya ni. Ang mga live wires kinanglan dapat tani mayara sang may walo warning may ibutang no. Ang ato sa ring kooperatiba diri sa Negros Occidental no. Kadamo na sa mga aksidente mga ka-aksyon, mga insidente nga kaangay seryo. Na kuryente patay matapos nga mayara gani inabalaan ko nga naningit lang sang kapayas bla ang gingamit ya nga singit nga magkuha sang kapayas sa kabilya nagtandog sa live wire kuryente say Action Hotline. Alas 8:50 ya Uno Aksyon na Radio Philippine Standard Time sa Iluhan ko mga ka-aksyon ang balita, subong amat-amat na ginman nga nag-adyutay ang kaso ng COVID-19 diri sa Pilipinas. Damo naman sa mga lugar diri ang ginpanubo-nubuan ang alert level status. Nagligad nga adlaw, damo nakita sa rakitan nga post sa social media angot sa mga ginapatigayon nga in person o kon face-to-face nga graduation ceremonies. Di bla, damo to sang post sa social media nga amo ni congratulations ga pangibulahan man sugod na sang graduation kag end of school year rights nga ginpatigayon umpisa ini gali kahapon ho no kon basihan ta ang pagsulundan sang Department of Education umpisa kahapon June 27 tub July 2 mga ka-aksyon, ang DepEd per may gidiga pahanumdum. Kung may graduation, dapat simple lang. It should not be excessively grand. Should be dignified and simple. Ang DepEd mayara naman guro ginisyo. Mayara ginisyo ini nga Memorandum number 43. Nagligad nga Mayo 10 sa ring 2022. Dirita ni mabasahan ang mga guidelines sa pagpatigayon sa mga graduation rights sa basic education. Ang set up ang salang sa DepEd, pwede nga hybrid ceremony, pero dapat limited number lang sa mga partisipante ang tugutan to physically attend. Hindi tanan pasugtan nga magtambong. Pero dari sa Negros Occidental, himulsohan tabi, anong senaryo, damo bala sa mga nakapatigayo na sa graduation, ano pagid ang basa ng mga plano. Online sa hotline. Ang spokesman sa Negros Occidental Schools Division, Mr. Ian Arnold Arnaiz. Sir Arnaiz, good morning. Good morning, Action Marlon. Good morning sa kanang nagpamati sa ibang programa subong nga aga. Thank you. Kamusta, Sir Arnaiz? Inyo sa nga monitoring. Nabalanta nga daw damo na sa mga bulutuan dari sa Negros Occidental. Nakapatigayon sang graduation. Galing kay limitado, no? Limited graduation ceremony. Kag end of school year nga seremonya, Sir Ayan. Actually, di man amo nakadamo ang sang face-to-face na graduation sa Division of Negros Occidental. Mostly man gyapon nag-virtual kay bangod na siguro sang time man nga
nga kinahanglanon para sa preparasyon kag ang budget man nga kinahanglanon dira. Kag isa pa, inlantaw naton nga mas illogical nga kung una sila pa-validate for face-to-face classes, mas hapos nga baka face-to-face graduation sila. Kaya kung nagpa-validate sila for face-to-face classes, na-check ng ilang lugar, ang ilang eskwelahan for all the protocols. That is the reason why man siguro nga nag-opt na lang sila for virtual. Ang katungod nga why pa sila naka face-to-face validation. Why sila na-assess sa ilang preparation when it comes to the face-to-face classes. So why nila napacheck ang ilang campus, ang ilang eskwelahan. So why na lang sila na face-to-face graduation man. So, but sa lingon, kalabanan gali Sir Ayan, kalabanan is virtual lang anay, no? Mayara gid man face-to-face pero jutay lang. As of yesterday, ang nahibalaan nato nga ng limited face-to-face graduation is the Lopez Haina National High School sa Murcia. Okay. Pero daw siya lang ang nabati nga ng face-to-face. Kaya tungod nga nag-offer na at face-to-face classes man. So meaning to say, kumbaga, when it comes to the preparedness of the school sa mga protocols, na-check na siya kag na-aprobahan na. So it was easier for them also na mag-conduct man sang ila face-to-face graduation. Okay. Ang original nga schedule, Sir Ayan, sa siring graduation is June 27. Correct na siya, until July 2. Depende sa eskwelahan. Kanong given period for the graduation is subong nga semana until July 2. Kung ang eskwelahan nakaagi suspension sa classes tungod sa bagyo, tungod sa COVID surge ang mga nagliligad na bulan, pwede sila actually make up classes and ma-adjust silang graduation nila. They are given until July 9. Okay. So, ma-adjust sila sa academic calendars nila. Pero need pa nila nga mag-consult, Sir Ayan, sa ila sa nga respective LGU? Basta for the graduation, yes. They have to get the approval of the LGU. Okay. While labot ang parents' consent, dapat may aragin sila sang approval sa ila local IATF. That is one of the condition nga ara sa DepEd order regarding sa end of school year rights. Okay. Ulayhon ko na lang, Sir Ayan. Anong preparation ta sa daw laban-laban na kayo maguro madayon na ning face-to-face nga pagbalik sa klase? Until such time Action Marlon na way pakita sang klaro nga policy ara lang kita gihapon Japon sa limited face-to-face na dapat magpa-validate din ang eskwelahan prior to. Kay tungod na kung nagdaon naton ang Metro Manila subong nga mga COVID cases nagasaka na naman. So daw mo pa na sa isa ka factor that we will be looking into sang bag-o nga administrasyon nga magasulod nga kung pasubtanan nila ang full glass na na face-to-face. Pero I doubt it kay tungod sang panibag-o naman na pagsaka sang COVID. Okay. Sige, Sir Ayan, thank you good source information kag good morning sa liwat. Thank you very much man sa time kinhatag ninyo sa amon. Action Hotline! Ang spokesman sang DepEd Negros Occidental, no? Public Information Officer Mr. Ayan Arnold Arnaiz. So, ang kalabanan daw naanad naman lang sa virtual, sa online. So, dara na lang ang kadamaan nga mga eskwelahan dari sa Negros Occidental nga nagpatigayon sa ilang siri graduation ceremony. Mas mayo ganing kabataan ara lang sa balay, lantaw lang sa ilang siring computer, sa cellphone, live ba na mo? Sa nagkalain-lain nga mga Facebook pages sang mga bulutuan tiambal ni Sir Arnaizo, Murcia pa lang. So far Murcia lang ang lupisay na itong eskwelahan sa Banos sa Murcia ang nagapatigayon sang ining face-to-face ganyan in-person graduation ceremony. Action Hotline! 59 minutos na kaligad sa tak na sa 8 Action Radio Philippine Standard Time. Iban pagin sa mga balita tutok sa ato sa pagpangalagad. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Balikan ta.
sa ato sa nga live stream. Okay. Dennis Nuestro, good morning. Elizabeth Gamala, good morning. God bless everyone. God bless, God bless. Christine Minyes Villalobos, morning sa tanan-tanan. Nga members sa ARB Energy Fans Club, kag sa tanan-tanan, nga taga-barangay Pandanon, DSB. Okay. Okay. Dennis Nuestro, Homalumina, good morning. Axomar, Novi Magapan, mayong aga Axomar loon, gabonitor lang sa barangay Pandanon, DSB. Kuni Laparan, good morning. Tamiyaw ko, family Laparan, Labaniego, Torbella, kag Ispa Resya. Ang katamyaw Kuni Laparan, sang Padanon, Don Salvador Benedicto. Virgie Olpinda, good morning, always from Celine Homes. God bless you, Action Mar. Bibi Gregorio Yolo, good morning, Action Mar. Loon, monitor kami, Poblacion, DSB. Good morning, kay Father Amber sa Talisay Concepcion. Araban si, okay. Mabel Estrobo. Okay, Mabel Estrobo. Watching from Hong Kong. Star Mayo, good afternoon. Happy Monday. Arisa Rochester, Minnesota, USA. God bless. Emilia Hyponia. Axomarlon, good morning. Thank you, thank you. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basuhan nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season,
dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya tinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga Pagsuwat nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang mga continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio,
importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sang tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon. Pabalik kita Jazz Action Radio Philippines Standard Time, dugang sa nga balita sa Kapitolyo mga ka-aksyon mayara sang katapusan nga regular session karon sa hapon katapusan nga regular session sa subong nga batch no sang sangguniang panalawigan. Kay mayoriya sa mga miyembro da liwat nga naeleher nagligad nga eleksyon. Bisan pa nga mag-abot ang bulan sang Hulyo nga sesyon, magasige na sila gyapon niya. Pero ano bala ang mga nakalinyada dari nga plano? Kung sa una, ang isa sa ginligwat ako manunuman ko, ang pagsulundan among adlaw sa regular session, kaysa una, Miyerkules ina, pero ganilisan Martes. So Martes, so mga adlaw, karon sa hapon, may regular session sila makakson. Subong nga managsulod na, ang bag-o nga batch, may pulo na nga dumaan nga mga board members, may duha na ka mga baguhan mga kakson. Isa pa sa pero may ginabantayan da kung sino ang ano ang pamunuan nga komitiba sang tagsa-tagsa. Kinanglan gid lang kung ikaw ang abogado or abogada, dapat nga uyatan mga committee on laws. Kinanglan gid. Kung doktor ka, siyempre committee on health. Kung agriculture ka, mga huma, ano mga pagsulundan sa magpili sang committee chairmanship? Initaran ato ni Balaon, paagi sa kay re-elected Vice Governor Jeffrey Ferrer ngati sa katapusan nga regular session karon sa hapon sa daan nga batch sang SP magaserbi gyapon niya. Nga presiding officer, way sa iban kundi si Vice Governor Jeffrey Ferrer sa gihapon. Online sa hotline. Vice Governor Jeffrey Ferrer. Vice, good morning. May agaman sa tanang nga pamati sa ating programa sa bilog nga Negros Occidental kag sa madabutan sa aton radio station mayong aga sa tanan. Salamat kid Vice. Karon sa hapon, pwede ta matawag ning last nga regular session sa subong nga batch o kon grupo sang sangguni ang panalawigan. Ano ba Vice nga expectar naton nga matabo karon? Well, sa tutuod karon sa hapon namong pinakatapusan na session unless nga kung magtatawag pagit this week sa emergency session, but so far daw wala naman. Kag siguro una sa tanan i-grab ko na ng oportunidad pasalamat ko sa mga upod ko dira sa Sangguniang Panglalawigan sang 3 katuig serbisyo sa probinsya kag kaupod sa ila nga mga provincial official nga nag-upod kag nagsuporta sa programa sang ini administrasyon sang sini gobernador kay Gobernador Bong Lacson. Salamat ko kay kabalo ka naman Action Marlon ay nabagulan na tapos ang eleksyon na abi kag ang iba naton nga mga kaupo dira nagdalalagan sa local man nga mga posisyon. So may ara gid nga mabago sa dasong semana may mga bago nga mga miyembro sang Sangguniang Panglalawigan. So ini well sa tutuod lang gid katapusan na karon kag nakalaw ay mangani nga masilig ko kakatapusan kay usually na katapusan kay di lakwa na yung mga 10 siguro. Well sa 3 katuig amo na ang inyong relasyon dira nga inopyon ka mo kapag ka mo kag binuligay and then suddenly may ara ka of course may ara man nga
ginaplano. Iba nato yung mga kaupturan nila sa Korean Panglalawigan, yung kuradong matangila, plano, well, wala na gayon. So, siguro, sa katapusan, so, maayo mag-iapon harmonia, kooperasyon sa tatlo namon katuig na pag-inugtunay sa Korean Panglalawigan. Nagpasalamat ko sila. Ginamuno mo, Vice, nga may mag-o nga mga sulod. I don't know kung correct ko ni. Polo ang re-elected provincial board members kag duha ang bag-o. Correct ni siya? Well, sa totoo, may duha kay Prosina. Sa 4th and 5th? 4th district. Tapos na ang term ni board member Victor Habiliada. Kag ang bag-o subong mo si Andrew Torres, board member Andrew Torres, na nagabulos sa kaya board member Victor Rabillana, kag natungduman naton sa 5th district si board member Tinto Basco nagdalagan bilang mayor sang siyudad sang Himamaylan. Kag so ina nagbakante nagmusla niya nagtaog subong nga board member amo si board member Oxinio. So may duwa ka bago nga mga board members nila sa katagsa-tagsa ka distrito. Okay. Sa ilawan ko, Vice, I don't know kung naka-initial istorya na kamo, may kang tanan sa committee chairmanship nga ginatawag? Well, so far na ang committee chairmanship daw ay manayang publika. Gitagaan niya ni Inaliway ang vice governor na kung ano ang i-assign niya ng mga committees sa mga board member. Pero sa totoo lagi before kami na mag-designate sa mga committees, kinakaukos ko na sila anay. But so far siguro daw ay naman na problema sa mga committees na matabo na i-handle sa tagsa-tagsa ka mga board member. Kaya majority niya po na ang grupo. Kag when in fact na committee ka kung wala as long as a member ka sa Korean Panglalawigan, you have the right to do whatever you want. Kaya mag-fiscalize ka o kung magmahimo ka sa manifestasyon mo, kag makaatag ka man sa imo opinion sa sina if there is concern with regards sa mga agenda na nagasulod sila kag mga proposal nga halin sa governor's office. Okay, sige. Vice, ulayhon ko na lang kay subong June 28 ni kita, buwas 29, dali na lang ang June 30. Marcos inauguration, anong latest? May invitation ka na gidman nga dabaton? Well, it's not sa invitation, kaya ginaberba lang nga but anyway, I'm sure nga sa Congress, asawa ta, kung magatag sa kanlis invitation, Mr. and Mrs. na. So pagdepende ina kung maglakat lang kita kay sa totoo, pasalamat kita with prayers na kung in kaso magpuko ng aton nga mag-unga presidente, kabalo naman ang tanan niya, kilalahay kami sa presidente. Kag ang inauguration na siguro ihatag ta ina sa mga bisita na kilalanon nga magatambong. Kaya sa totoo, lagi ko narakaman sa ina nga okasyon, hindi makamuka sila nga makastorya gitudo sa presidente kung anong inyo nga mga plano. So ihatag tayo na sa mga bisita, labi na gid nga may mga foreign countries nga mga labot nga mga bisita, mga dignitaries, ihatag tayo na kung anong ilang mga maistorya. Itaya ara lang yapon sa pagsuportar basta sa insakto na pagpamalakat sa atong paggobyerno. Okay, sige. Vice Governor Jeffrey Ferrer, Vice, thank you, good. Unless mayara ka sang idugang mensahe sa mga negrosanon? So far, pasalamat ko. Hindi tagaan na makabita ko nga mga asking para sa another 3 years sa ato niya alaga dari sa probinsya sa Negros Occidental. Itagaan yung kami isang mandate naman na bago. But anyway, may mga programs and projects na silig-siligino natin. Continue natin. Ganyan inyong amigo Jeffrey Ferrer. Mag-aaralan niya, mag-servisyo sa probinsya sa Negros Occidental. Kag mag-support kung anong programa sa aton administrasyon ni Bong Lacson, Governor Bong Lacson,
kag para basta maayo para sa publiko, maayo para sa probinsya, at maayo para sa aton sigadaw. Ngayon na sa Sol, kag Vice, tanan. thank you. Good morning. Ang Vice Gobernador sa Negros Occidental, Jeffrey Ferrer, ang parami nga pag-umpisa dara sa session mga alas 2 ina or alas 2:30 dara sa may regular sa may session hall sang Provincial Capitol Building, no? Duwa man lang ang bag-o nga mga provincial board members ang magasulod sa bag-o nga batch. Isa dara sa 5th district, isa sa 4th district. Plus ang tatlo ka mga magapabilin gihapon dia nga mga ex officio members nga mo ng ABC, sa mga kapitan bla, PCL, sa mga konsehales kag sa SK o konsanggo ni ang kabataan. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ginahigugma ko ikaw. Kinahigugma. Sa ato sa live stream. Okay. Sa live stream, ariwa. Emilia Hiponia, Axel Marlon, thank you. Kay Ma'am Ma'am Emilia Hiponia. Okay. Okay. Monitor lang kami sa Kapawa, Barangay Tangob, si Felisa Villarosa, Renelen Ariola de la Cruz. Si Isay, Taboy, Timtim, Aitan, Dapong, salamat gid. Dara sa mga taga-barangay Tangob, akon sa ka-barangay. No, ay nanay ni Kapitan Noli Villarosa. Thank you gid Salamat gid sa pag-monitor sama-sami sa ato sa pagpangalakad. Araman si Marilo Varon. Good morning, good morning, good morning. Okay, thank you. Salamat. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kayo pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang dito factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balas. Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Yari kita sa katapusan ng stretch sang ato sa nga pagpangalagan sa oras ka 23 minutos na kaligan sa tak na nga alas 9. Pakarunan ko lang ang balita ni makakso sa Banuas sang Hinigaran kaya walang alang gigapon lang communication no ni Hinigaran Mayor Jose Nadi Arceo haling kahapon pa nagatingwa kita nga maka communicate ko makakontak kung tani sa iya siguro mayara sang importante lang nga ginahikutar manang balita mga kakson sa Banuas sang Hinigaran kung maduduman ninyo nga si Mayor Nadi Arceo mismo tanyag mo sang reward money kon padya mga 200,000 pesos. Padya ini tagapadya sa sinuman nga persona nga makahatag sang dugang information para nga makilalaan, matultulan kamanakpan yadtong gunman no ang nagtiro bala patay sa utod sang isining bodyguard. Action Hotline. Plus ang Hinigaran isa lamang ini sa duwa ka mga lugar dari sa Negros Occidental nga kahapon nga adlaw nagumpisa na or nagsugod na ang ilesri bag-o nga Chief of Police. Si Police Lieutenant Mark Anthony Daroca dara sa may silay PNP. Si Police Lieutenant Daroca nilaban-laban nga naga-serbisyo na inisya sa tiuna ni incoming silay City Mayor Judith Gallego. Action Hotline.
Kamanti, nalutos na ang incumbent mayor subong mo sa Silay City nga si Mark Goles. So, ginbuslan niya si police, ang ginbuslan niya, Police Lieutenant Colonel Manang Rangos nga si Robert Pitati. Sabay naman sa Southern Negros sa Banwa sang Hinigaran, nagbulos man ang bag-o nga hepe nga si Police Lieutenant Colonel ni Sirato Sabando Jr. Ginbuslan niya ni si Captain Ryan Villasario. Action Hotline! Karon sa Action Firing Line Block ay tinguan ta nga makuhaan sa reaksyon ang alkalde sa ning duwa ka mga LGUs. Pero unahon ta karon tutok ang sa banwas ang hinigaran kay kon PNP leadership ang ato sa nga pag-istoryahan. Dako ini nga hangkat para sa mga-uyat sa posisyon nga hinigaran Chief of Police kay may pila sa mga dapat tutukan gid kag sulorbaron dapat sulbaron nga mga krimen nga nagluntad sa banwa. Tiya mo tong isa ang pagtiro sa utod sa bodyguard sang alkalde. Ang report ka naman naton nga ang report nga nasulod diri sa aton is ang 200,000 mga ka-aksyon nga damlag lang gintanyag nga reward money. Ang report ka naman ta ginpasakaan ini. Action Hotline! Kag ano bala ang marching order, ano balang luyag nga ipangabay or imando ni hinigaran Mayor Nady Arceo sa bag-o nga Chief of Police nga si Police Lieutenant Colonel ni Sirato Sabando Jr. Action Radio Bacolod number 1. Las 9:26 Action Radio Philippine Standard Time. Pakaronan tani sa Action Firing Line ining balita dara sa may Banwas ang hinigaran plus dugangan tang balita may kantaran sa epekto domino effect sang sering ikapila na nga saka sa presyo sang gatong ho. No? Ikaapat nga sunod-sunod nga pagsaka subong nga bulan sa Hunyo. But sa lingon, ining apat ay ang bulan sa Hunyo ko lang tabon nyo na sa kalendaryo. Apat na ka Martes, 7, 14, 21, 28. Amo ni nga mga pizza amo na nga numero sa bulan sa Hunyo ang ginakaugtan gid sang mga motorista. Action Hotline! Sa apat na ka mga Martes mga ka-aksyon, ginbungkit orot gid na no sang mga oil companies kay wailisa gid may pagsaka gid pagpatak sa alasay sang aga. Action Hotline! Ti nano ang epekto sa rin nano ang pwede pa nga mahimo diri sa ato sa gobyerno kon may mahimo pa. Kaya daw waay na nalaligad pa nga mga tinuig mga ka-aksyon nga daw nagaprangka ng ato sa gobyerno nga surrender na sila. Action Hotline! Sugpunanta ini nga mga balita mga ka-aksyon plus ang iban pagis sa nga mga update naton sa siring divorce plan divorce. No, may aras so may statement nga nabasahan ko kay na aga pa ho. Nga ang isa sa nagapabor sa divorce mga ka-aksyon bill o nanong plastada ang manugsulod ang incoming first lady. Damo sa mga talalupang doon subong ginaduso sa manugsulod nga Kongreso, 19th Congress, ang iban pending nga mga hagnabla sa 18th Congress nga waay tanto matutukan kag damo sa nagaduso nga dapat padayunon ang diskusyon sa pagsulod sa ika-19 nga Kongreso. Action Hotline! Mayara pagid mga ka-aksyon nga ining ginatawag nga under Disaya. Sige lang black kay tutukan tani karon sa gabi ang under Disaya. Kundi ang masami nga mabatian naton ang asawa pero may ginasakit sang bana. No? Laka lang kita makabati nga ang bana ginakastigo sa asawa. Action Hotline! Dumduman ko naman sa una sa nga duty pakas patrol bla sa gabi. May mga ginarespondihan kami nga mga reports, no? Ay hitabo bla. Why to Elisa sa una ang mga hitabo kada kagabihon mo. Pati inaway sa mga sawa to ya.
Di ito yung makaluwas. Action Hotline. May naway sa unang gasos. Abi ko anay mga pablater ang asawa. Gani ang nagpablater ang bana ng aman. Hinaboy sa kaldero sa ulo. Action Hotline. Sige lang, pagkarunanta ini nga mga balita sa Action Farming Line karon sa gabi. Las 9:29, Action Radio Philippines Standard Time. Action Hotline. Martes nga pagpakalagad, magatakop naman temporaryo. Magabalik kini boss sa regular anchorman with Action Art